Manila Broadcasting Company. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:43. This time check. Gay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati, Region Wide, mga palangga kita sa nabinindi sa Kauras. 14 minutos karong adlaw, Sabado night, katsa 12. Sabado na mga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa granda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa. Ato sininga news team, ato sininga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sininga padulong sa pinaka ulihi, labas na tipon nga mga police report. Blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry. Aton sa Kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sa Patrol 3 na bala patrol, liwat naman nga magalambiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Ara sa Aksyon Jan Diaz nga mga responder back to back sa aton nga piloto. Aksyon Nani Kirao pang Sabado night. Ato mga pagbantay sa mga balita update sa national kag international news center sa Action Radio Bacolod pang Sabado night. Buylog nato ng puwersa Aksyon Dale Salazar.
Upda magkita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa atong nga IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagad ang Korban Action Right Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Updin ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras 12 minutos na pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa mga maninay kag maninoy, again, and again, let me remind. Pahanumdom, preparar na. Sa ato mga ihada kag ihado, ha? Preparar na para ganar. Go na sa kalendaryo. Alalapis ballpen. Pat ini ang numero. 13 dias na lang ang nabilin. Pasko na! May nabilin pa kita nga bali sirado 20 dias. Magababay na sa ato ng tuig 2020. Nagato naman nabiyabiyo na pagsulod sa bagong tuig 2021. Masami ang inyo diri ka Christmas countdown. Diri sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa masami, unang kabahin sa atong sininga pagpangalagad, ginadulong siya sa kalawan sa Santon kagang ini mga porson sa atong sininga pagpangalagad. Impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga bahay sa atong sininga pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa kalawan sa
Aksyon Radio. Ang mga porsyon sa ato sila nga pagpangalagan ginadulong sa Tamang serbisyo. Aksyon. Aksyon Radio. Nagabindira sa kay Inday Alma Ladag and the family. Nagapaurok-urok na si Inday Alma Ladag, kagambilog yung pamilya. Si Grace Talamilio, nagapaurok-urok na sila ni Alex Montesa. Tapos na dara si Engineer Nunoy Garunang kag si Ma'am Jolie Hamandres, ang All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan. Sa kay Mr. Rioben Tampos, ang LTO Chief sang Bacolod, nagapaurok-urok gid. Si Rogelio Toto Catalbas Jr., si Mr. RMK, asawa ya kabataan niya, pati amon migo, lunok da, nagapaurok-urok gid. May services Joseph kag Julie Chuan family, sa kay Manuel Coan family dira sa Silay, sa kay Roger Montalvo and family, Toto Chong sa Kapol Restaurant, sa kay Bamban, sa kay Bimbim, sa kay Ching, sa kay Maninay Sencha Morph, Ninay Mustakada, Maymay Kakaloy Bibidor dira sa Rosario Heights sa Division sa Barangay Takuling, kapaurok-urok sila, no? Si Nobem Howard, nagapamati dira sa dormitory sang Lasalho, gamonitor gid siya. Salamat gid kay Nobem Howard. Gamonitor sa dira sa may ilang dormitory sa Lasal, kapaurok-urok gid sila, no? Si Morgan Glade, Morgan Glade, mayang gabi gidira sa imo. Kay Alma Grabanti Sabater, nagapaurok-urok siya ho. Moman si Lino Palik. Kag si Marilo Trabilia Katinoy, nagapaurok-urok sa Action Night Patrol Program. I-check na nga ito sa nga patrol to, ang ato sa nga patrol 3, tapos ang ato sa nga napara patrol. I don't know kung ano yung pag inuwang sa mga pag inuwang sa mga fire truck diri sa syudad sa Bacolod. Kung bala may sunog nga naglunta diri or base kon grass fire o kon frost fire, no? Post fire. Check na nga ito sa nga patrol 3, ato sa nga Nabara patrol. Sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! May gabi nila kay Bilibol Sir sang Germany. Action John, observation report sa Patrol 3. John, may gabi, please come in. Mayang gabi, mayang gabi sa totalan nga mga ka-aksyon, it's a Saturday night. Dumabatsagan ginaton ang ginatawag nga Saturday night action sa palibot naman sang surad sang Bacolod kay kadamo sang mga nagaginuha sila tagsa ka mga lungka, no? Gaginutok na rin lakso, no? Lalabot sa ginakayo sa lakso ng Sonerek nga dalan. Pero sa tubla ng mga motorista, mga riders nagabiyahe amo sinihuras. Basi ka balik kamo din sa lakso na panumdom na nga may kakayo karon nga gabi dali karon madalas sa ina karon gipamutang nila da, nga mga traffic barricade kaga mismo ang equipment dara mga heavy equipment sa nga construct butang asphalt overlay ay kat nam sa ngalan asphalt overlay pero kung magulan dan loglay kita mo to ka plak to kay na ang rider to sang Food Panda. Jan? Karuan yan, may biyang partili sa naga inuwang kaya nga mga bombero. Nakita ko tawag text sa ato, di ko may fire call. May sunog action na rek, pasado las 9, ang takta nga gabi. Okay. Sa area sang Punog Progreso, barangay Alihis, Surad sang Bacolod. Actually, sa Kapuluyan, ang natupok sang kalayo, pero wala man sa may nasamaran mga incident action na rek. Prong balay siya totally damaged. Ang balay, hindi pa confirm kung totally damaged. Kay Dulom ang area, pero most likely actually mga more or less 15,000 pesos worth ang halit
Actually, may duwa naman kakwartong balay. Hindi nila bima-check kag-declare pa subong kung totally damage. Wala to dugay kasi nakaschedule. Makita kay Sir Protenia Okay. after to pull out sa area action. Makuha sa naton sang statement regarding sila dira. Kay ang Grace City, hindi ka matukadagdag isulod sila puluyan mismo sa kainan no, pagdutad sa nga sunog aksyon na Eric. Grabe may purok pag-asa. Sunod, Lord, ang ito, medyo budubud-lay. Ito gani karong dalan, kung maglusot ka na. Okay. Area action, Eric, no? Tayo may mga kainadasig naman kinakaresponde. Bala gayon ang mga emergency responder. Ang ikaduwa to yung guro, sining gabi na pati nila ginuwang dito na kadto sa may Stone Hills, guro nga area ya. Nga man. Kay Mr. Jarisi, kito naging check to sa lugar. Oo. Action, Eric, kabalo ka ang daan, ang mga fire truck. Pagpakadto kapag pabalik, nagapaingaw ginaya. Pagpakadto sa area, kung sa riin may sunog, gabi ng ingaw sang ilang sirin. Okay. Pagpulit ang sunog, ingaw nagyapon ang sirin, tumasaga mo, double ang sunog, bala? Oo. Kagabi, sinagaling nga gabi, may sugata kami sa magsaysay, abi naman may sunog na naman dito sa may North Bacolod area. Kaya katapusan, gili sunog, gili nagpauli, lang ito giling sila, ingaw lang sila nag-ingaw. Oo. Na naman naguro kisa gambalat ng mga kaksyon nga naman damo sunog ako kaya doon nagasinumbali ang mga fire truck sabi hindi na fire truck mga service vehicle mga private vehicle na siya nga ginasakyan sang mga nagkalandain nga mga responders action direct Okay. no ang mga private bala so may aragin man sunog no isa ka balay ang tupuksan ko kalayo do faulty electrical wiring to ang ginalantaw nila nga rason action direct plus yung mga gamay naman ang damage more or less 15,000 pesos pero may maupos itong sulod sang balay ganun kita mo na ba concrete ang palibot hindi dali nga maglaton sa piyak ng mga puluyan dasig lang nagka-responde man ang mga otoridad kung nadugay-dugay yan guro tidisgasya dahil siguro ginamo nila siguro mga kaiting ng mga balay pero wala kasi artist Adlerto ang taga BFP kung kompleto man sila siguro sa mga facilities or equipment rather kaya posto na sila gawa nga makapandabi kag makadiretso action na record din may mga respondihan nga kangay sa mga insidente no karon na pagbalik report naton pabati naton ang investigation sang BFP Bacolod may angot sinidiri sa itibilaton sa kay Bacolod City Farmers Buboy Protenia action Eric no and anything amo na ka dapat kabalakan naton mga action ang sunog dira sa may barangay Alihis ang aksidente to kay na dyan niya sa kwan kay na sa Transcom to kay na yan hindi to yung aksidente gid oo galing kay nakabunggo sa balaya saya ang nakabunggo mismo sa ano ganin sa may goma ang dapit sang auto ay ning driver no sang tricycle o kon motorsiklo nga motogin sa ngalan ito kay nagtungakon nga listahan man actually nagatangob to sa taga Ramilo Village wala okay sa may Asiris? barangay yes Caceres ano to naging atake ito sa high blood ya anong naging cardiac arrest to amo nang ginalantaw kay ang findings sang doktor pag-abot dito sa may hospital nga nag-agin na nagtaliwan ini actually kung nagdaging declared on arrival the cardiac arrest but yung atake guro sa korason niya bala sa sobrang kainit siguro sang biyahe pagkaon gani guro kay nag-deliver pagkaon no oo kay sa ugto sige guro bla libot ya kag pang-deliver top nga naulanan pangadaan bay kido kalain sa tempo sa mga high blood nga daan do mo tong magumgum ang panahon kay na okay ball guro tong ilang dugo taas guro dugo nila plus pagit na biyahe sa siguro kinulbaan pag isa wala pagkatumbay sa motor at tinigto siguro ginatake actually kamakokit unconscious nga daan gani kaya mo ginang delikado actually basta mo sa mga cases no subong pa may mga cases nga mainit-init ang panyampo tapos meron mabugnaw tinapatalong ng gid sa tatanan nga mga action Eric yes kaluoy kay Rene ano ni Caceres 54 years old taga Ramilo Village barangay Tangob dali man mismo sa may surad sang Bacolod action Eric no anyway ang balbasan nga pulis ang bagal ni Sir Aroliado Celestino Aroliado bala ang traffic investigator ang bala kulang taon tinaton kay investigasyon namon ang may sala gid man abi ang nakabunggo to ya ang ining si Caceres sa ginabanay ang motor so kung natalaton ang auto nga ginasundan sining kung sa diinto niya sa gaid abi kung na side swipe wala man to ya sang liability kung tani galing kiti part of the protocol kinanglan nila actually nga ibay dalom sa
reglementary period. Yan na detained nila kay para masunod yung mismong legal process action na rek Yes. kung amo sila nga mga kaso ang paghambalan. Pero ang according to kay Sir Aruliado, ipataga to sa pamilya, balang nga amuning matutod nga natabo, kaya kung taon timas sa investigasyon, wala gid sang liability kontani. Technically, ang driver mismo sang auto action rek. Oo. No? Along naging guro, especially sa mga mo niyo, bisan ano kadalig, tiban, kaya para bla ko nakadulong, at least makakuha naman sa panibagong inugdulong. Yes. Kaya di, ang action na rin, no? Galing kay ti, kung kabuhi, mo karon ng ibaylo mo, kundi mas maayo na maginahinay kada sa dalan, iban ka rin kabulo bike, may gigabike na kabay nga mga service delivery, Oo. gabike na kanang iban, pero dapat talong magyapon, na kami sa bike lane, karon ka sa gaidan, kada ko di disgrasya, gito dapat ngalong ang tanan. Subong pa nga panahon, medyo retreat do Disyembre, do damo, aksidente naman nagkaruluntad, no? Gani. Kagabi lang to ang may nagtumbling to kag may napatay to sa aksidente. Subong na rin naman Araneta sa Cop Japon sa may Station 8 Action Erect. Hopefully na hindi na magdugangan pa, no? Kaya tipa happy mananaton nga Pasko, ang ato nga Christmas. We wish you a Merry Christmas. Mas Isabela do hidlaw gitawo. Nga ako kay may mga design. Oo. At siguro kay kita mo nag-asa ng bali. Yan lipat sila nga may COVID. Naglupat sila mag-COVID, nag-pinansok sa may plaza po. Gani. Damo ganyan may nagpasa sa akong picture, makuti, amo ganyan din sa naton nga umpisa lang was-was, so liyari, ginitaran po. Hindi tali mo, hindi, okay na namin mga amo sina, pero like ba lang nga i-control lang ako sa rek, kay kabudlay sa sitwasyon. Kung may mga amo na activity namin, ginay, kiti malipay ang tao, Yes. pero kung di makontrol bala, amo na kisang kakatabo. Like sa may Stonehill to Blag Katuan tagani. Dari sa may Yoyo Land, pero sila gani ginakontrol na nilang tao na may gulugwardiya pa na karon gabi may pulis to sa Sir Salvacion bla. Do sa subong driver sa patrol sa station to at sila naka-standby. Sa may Stonehill action na rek gabantay to sila para at least bila ma-maintain sang tanan ang proper protocol pagsa face mask, observe social distancing, kagawans ka lang magpatak ng curfew, tipuling. So, again, may magtener. No, bawal na magtener na kay para importante, masunod nila tanan ang ginatawag nga proper protocol action, Eric, no? Kita mo magaling sa to, Sontos Manoa? Oo, gani. Kaya may picture ko diyo nga nakitaan sa atong Facebook ko. Gani, kita ko man kayo na. Diyan balsang kilala ko, kamusta man? Ako, bayda. Na hidlaw ang tao magwa sa Kadtos Plaza. Gani, do idlaw sa Laguro. Na ginutok sila yatana. Niabot na ano niya tabo. Nitabto na nga nila da. Kaya ti, kada taon violation, gate, no? Hindi ka maubras makulod. Di nga doon ka pinagusto mo na di kong kaisa. Dahil kaya ti, control man. Wala lights. Wala pa so far lights on, ha? Ang public plaza. May ginshare ko na nga sa itong Facebook post, ang preparasyon nila, may mga ulo-anghel sila nga ginapaplastar dere, may bilin sa tunga action erect, may mga ibang design, no? Nagaduag na naman siyang pula, napalibutan na naman siyang pula. Capitol Laguna no nang siga na, no? Yes. Wala pa ka light free. Away pa. Wala pa. Okay. Ano pa lang, no? Ano pala ito, I think, ang ila pa lang ang mga design ng mga parol, ang ila pa lang mga bangko, mga bulak, doon mo pa lang ng ila ginapang disenyo, ano ko na ginapangbutangan sa mga designs action na rin, no? Okay. Action dyan, good evening, monitor lang kami sa inyo doon in Action Eric. Police Station 10! Police Station 10, Sir JP, no, may gabi. Monitor sila ko na sa mga Action Eric, feeling ko gano'n, magalipot-libot, kamagura sa mga handumanan kag sa Pilisay, no? Ang mga Station 10, kinaga-monitor sila karon nga gabi, oh. Ang Station 9, kinabalang ko to, karon mati ka mo, ha? Hindi ka mati ka rin, karon sa dyan, ay gito. Ako mati ka mo karon, ha? Kahit sadyaon ta ni. No, namin, Andre, okay, kung subong balas, may plaza, maglagaw kang sunarek, damo na gidya mo. Damo naman nila puro panitsit na subong, nagbalik na naman sila. Ati pilakadlaw na sulungon man sila ni Major Sidel da. Hindi, abi ko pilakadlaw si Chitan. Panitsit sila. Mr. Tilana, o ka balik kay Kinmuno, ko binaksyonan na o ko, bala si Chitan, kadakaw nila. Sa porsi ba nila da eh? Gani.
Ara na naman sila do mga pili ka lang. Damo subong mga available choices, may damsal kada. May wasa maturi kita ko kina. Pero do damsa gitong kadamaan, reach sa may loksin la damte. So temprano pa sila to kina naga tulutindog ya kag naga puro wave, naga puro pa sexy, naga pa siplat, naga pa sinya-sinya, salan nyo, damo ko rin sa buhay. Pero may nakita ko dahil sa may dampi, Golden Hills da, kagabi, tulibot to namon, damo man to katambay, lagi na sa original nila nga tarambayan, pero lain, di kay iban niyo, brado, mga dungol, mga dungules, agabit bitilim nun sa kilod sang dala, nakasarari ka. Pwerte, no? Oo, pwerte ka nagapalabas. About may mga pa sinyas-sinyas, no? Importante, may mga ulit-idea, pila na presyo, hindi sa inyo, no? Kaya tindamo, nagitsubong man. Ay, doon ka bukas na nga mga lodging house, ay, check na rin son, kung kamustang bintana, isang lodging house, labi na yultay season, la? So, una, ligat tuweg, kung maglibot kami, sinumbali na nagwa sulod sa mga lodging house, mga pension houses mong subong mo ayan kung kamusta kasi may COVID-19 abot lang kung may sige pagyapon base blaw i-check na nabing ay doto kung allowed na sila mag-operate pero i-check na kung kamusta ng ila dira nga kita no? Kasi ano man na sila mong na malahan man na sila sa COVID-19 to especially sa pandemic kiduwagin may sulod ra. May arago rin kawat lang, especially kung do hindi giganta. Harap lang do ginapang itagid. Harap do good eve. Present man kami. Present na ko nung police station number 6. Kaya pabalo di sa Rendra. No? Sir, maing gabi. Ay doon ako sinupod ro sa mga sa Rendra. Gani. Police Major, kani Ramiro Sorona. Maing gabi lang. Ang basta Station 10, basta kagabi yun, action ay ang grupo. More power sa inyo. Idol, abo! Salamat gid sa Station 10. Ulit sa una, panado kay Ma'am Vargas. Mga kinay ni Kulanag. Oo, sa Kulanag. Subong, no? Mayang gabi lang, kurok dara ang taga Police Station number 10. Do Kalinong. Subong kagti, hopefully, magpadayon dra ang Kalinong sa may Station 10 action erect mo. Damo gid may nakakita sa may Plaza Publica na sa mga design ibando suyagi kido kajutay pero lang taon nato na let's wait and see kung ano diri ang uli diri nga sitwasyon kay base parang may mga additional sila nga mga disenyo nga pang plaster action erect at least do makita naton may balo naton kung anong ila diri nga ginpreparar para man sa Bacolod noon ang sa may Laguna biway pagida wala tulaton man naton kung saan malahit at pero may mga design na no kataon na gani isang facade sang provincial capital may suga naman ang facade nila Axorec no napatawma naman nila ops do nagapangudak na naman ang kalangitan no ari ka naman sa hindi lang magkilat kay ang amon to naligad sa transmitter sa do na discuss hindi na namon gusto maluwat pa kay gadamo galingin ang ulo may kinala ko na ligad na high blood sa Axorec kaya sa pangita ko na blood ng konto kundi dampi Axoradyo katapusan gali may numero ko sa SAP nagtawag sa akon di pala sa nakabalo nga wala ta signal sa mo to ang kahapon nga ako kahapon sang gabi Axorec no pero subong balik sa normal ang sitwasyon let's go to work mga ka-action kaya na ang pinakamagsong balita tipon sa patrol diri sa Gapon sa turban nga padayon nga paglibot sa sulod sang Bacolod pila ka mga balita diri tipon gikan sa tanang mga kapulisan bantayan mga ka-action diri sa Gapon sa turban nga padayon nga pagpangalagan sa tutaran mga ka-action tanda
Production John Diaz, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Jan Diaz sa Theriabet sitwasyon sa Metro Bacolod sa mga biyahe pa sa buong gabi, medyo halong-halong na ha. Kaya hindi tayo papaktan ko isang aton nga daragan ka panglakaton takon kabihon. Hindi mapaiway ko isang aksidente ha. Bito ti patay gitong sumimplang to sa Center Island to. Kaya na sang tulo temprano pa may nag-atake man sa korason nga deliver pagkaon bla ay ho, hindi pa nga tamat babay sa 2020 may mga aksidente kag may mga insidente pa no. Halong gid kita ha. Kabudlay gid sang sitwasyon subong. Balikan lang karon sa Aksyon Jan Diaz sa dugan ni siya Maxo Balita nga natipon sa balik niya sining pagpalagad sa final report naton diri sa inyo para tuntunan. Ang report ni Aksyon Jan Diaz ang ginadulong man sa karaman sa MITC. Standby sa report ni Aksyon Percival Binamo, Stephen Presquito. Unang ta report ka tipo ni Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Roger Gutib, line number 2 sa report. Jer, good evening, Merry Christmas. Yes, Aksyon Direct ngayong gabi, kagwayong gabi sa mga aksyon and Merry Christmas. Wow.
Wala ko naman na importante sa mga action direct ng mga words mo. Baka sa mga trending bala ng mga words bala. Isa ko na, wala matas niya sisig damit ng mga protocol. Hindi ko na siya magagamit sa kung ginagamit na. Basta. Pala kay gauso siya. Tisibong naman, bisan ano pa na nga protocol, protocol. Ang ato niya mo mag-pirmi, mag-greet sang Merry Christmas. Merry Christmas kay John Bernasol, Judy Delmo, Iboni Butcher, Maricel Bis Mirandi. Merry Christmas. Merry Christmas kay Capadilla Diaz. Merry Christmas. Huwag kita na. Sige na, may ara. Ha? May ara. Happy oras yan. Kap Madilin. Oo. Merry, ay dyan ay kado, imo nga signal ya dyan sanay. Happy listening dira kay Alfredo kag Marianita Villa Easter. Kapamati sila subong sa imo tag-iya sang dako nga bakery sa barangay Vista Alegre. Merry Christmas. Waay gita datinabay. Sus. Bakery mong damot napay guro no? Oo. Pinakadako kuno ako pinakadako nga bakery sa Vista Alegre. No, si Alfredo kag Marianita Villa Easter. Merry Christmas. Merry Tinapay da. Amo na dang tirada, no? Ara pa ito, Merry Christmas kay John Salomante. Merry Christmas. Merry Christmas. May dala siya? Siling ni Kapitan Madeline Diaz na naputos na ang bait ninyo. Kasaba si Kap Madeline Diaz kasi pare Jonathan Diaz niya naputos na. Ito ka ayaw, no? Pareho tunog ulit. Ang mga mapisan dira nga mga tanod bla sa barangay Panukoy ga pamati sa ato subong no sa mga mapisan nga barangay tanod sa barangay Panukoy ga monitor sa aton subong siling ni Toto B-boy no. Piho. Kasi may ara gina sila. Gani mamiyara gina sila. Okay di sus mula nga ang ilala nga kagawad ka kapitan perti ka mga malwar ka mga mayo mga tao. Gani man. Uy, ari pagido ko atong sukyo si Bibi Yuki ginatay mo lang ni Rona Trabarhida. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas kay Rona Trabarhida kag kay Bibi Yuki. Susa, si Ma'am Mercedes Flores. Lagi pamati sa bong. Salamat gid. Salamat gid sa imo, Ma'am Mercy. Dagin padala mo naman. Merry Christmas. Si Joanne, ga monitor man sa aton. Merry Christmas, Joanne. Gali kay lain niya Pasko ako. Ha? Ay, gali ka. Diya. So, kumpleto na itong greetings ni. Isa kay Migo ko, Jimmy, bala. Oo. Lagyan yung pilido ni Migo Jimmy. Navarro. Jimmy Navarro. Jimmy Navarro. Gano'n sa namatay? Pwede siya balikan sila ice cream. Kasi kayo na nag-order ako. Kaya daw, ko daw mo bila mga... Ari antes sila padayon mo si Jeannie Osiser sa Hong Kong. Huwag monitor gid sa ato, no? Sino? Si Jeannie Osiser sa Hong Kong, sa Singapore. Singapore. Si Helmond Garbanzos, ara iya sa Bahia, Brazil. Curtino. Layo, ka mga layo. Mano si Martin Aliling, si Chi Rick, idol kagid ni Chi Rick, Axel Roger. Yes. Idol gid ka ti. Merry Christmas. Wow. Oo. Ate, pwede na yung dugal. May pato kung ipadarali kapon si Rona Rida. Amo to ko nabilin nga tulaan ko ka gapon nga na abtan ko eh. Ay, galing ka. Tulaan na lang bilin, no? Ubus na ang unod.
Kaya mo nag-text yun si Migo Jimmy Navarro. Ano ko, no? Kaya balo ka tagyan Jimmy Ice Cream. Di ba na Oo. Nag-order ko sa iya sa isa ka ice cream kito na mo sa makabataan bala nga mga pariente mula ba nabot kay ina. Oo. Ko para nga pagtapos ang ano na sa lubong sa nablos ko. Oo. May dukog-dugukan man. Okay. Mayroon ko bala nga daw pang kuhan ko kabot kayo na sus duwa suludlan. Nagko lang. Pagabot siling ko sa tabat. Lukan na si Sigdala ba na i-adjust sabi nga mente dugod ka. Happy birthday sa husband ko Boy Hongko halin kay Rosemary Yanson Hongko. Happy birthday kay Boy Hongko. Ari pagidula tulis na ni si Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas na kay Jimmy. Kay na may araw. Oo. Lagi ba sa bata niya, sir? Wala. Listahan. Diba sa wala sa listahan? Chokton. Nag-text ko liwa. Oo. Ano pala? Ang Merry Christmas. Oo. Christmas lang ko naman. Oo. Sige. Ano nga ako ng signal? Signal mo doon. Adjust sa signal mo doon. Vanessa Mayo sa Minnesota. May ngayon ano kayo? Vanessa Mayo sa Minnesota. Merry Christmas. Nautod ka na kita. Nautod ka na kita, Aksyo Roger, no? Merry Christmas. Balikan ta kayo puro na ni Merry Christmas ni nga to, ni nga mabatian. Balikan ta ng report ni Aksyo Roger Gutib, no? Vanessa Mayo sa Minnesota, mayang kabil na kag Mayo lang, nga pag paurok-urok, pamati diri sa inya para tuntunan, no? Kay Annabel Garcia kag Dondi Blanca. Balikan ta sa Aksyo Roger Gutib, Jer, report. Yes, accelerate tiraon tala. Nida si Guansi, Merry Christmas. Merry Christmas kay Police Major Albert C. Buna yung mga pirada na. Iniya, sila niya, gusto ko ng Christmas. Niya, kabalok ka, may kanta ko na memorize. Ikaw ano na. Niya, kahit hindi Pasko, ay magbigayan. So, mayog isa, kan sindigit sa. So, ito sir. Sa ilikot maintain na lang eh. Amo niya nga tirada. Ay, gali may gabi kay Police Major Albert. Siya rin muli pa sinere kasi may ara sila nga patigan nga search warrant kag nagresulta naman sa pagrektar sa isa naman ka persona nga nakuhaan sa armas lothang. Ini nga na report yati gin-implement aning order sa korte pagi sa serve sang search warrant sa isa ka persona o isa sa suspect sa diin ang mga alas 5:30 sa Bandela. Hapon. Okay. Hapon sa Purok Mabinolibon sa barangay Makiling, Siyudad sang Sagay. Ang suspect, kilala ini kay Ronald Ramas Imabaytay. Ronald Ramas Imabaytay alias Tata, 43 anyos ang ginanda. Kag may asawa, residente sa sining Purok Mabinoligon sa Makiling. Ang pagtingal sa search warrant nag-resulta sang pag-search sa sininga puluyan ining search warrant ginisyo sang RTC branch 73 nagilagdaan ng Ramo Judge Reginald M. Puentevilla na tigay nga ma-recover ang isa ka caliber 22 na revolver na mayara 6 ka mga live ammunition. Anam ka mga live ammunition ang tigay nga makuha
sang kapulisan by virtue of search warrant. So ang pulis nagaprepara sa ning kaso sa Lunes nga si ma-file ini pag-bailar sa Republic Act 10591. Ditinado karon ang suspitsado nga si Ronald Rabas sa bayan sang Sagay City Pente Custodial Facility. Samtang may apat ka mga persona ang gintang dakop ng kapulisan sa Quiapo Ciudad ng Sagay. Ini may kasana naman sa illegal gambling. Merry Christmas! ang Sa inyo sa Sulusang ang Silid. pagpatigayon sini alas 11:30. Aha. Ang takna sang gabi gid lamang. Sa Sitio Chloe sa Barangay Rizal, Siyudad sang Sagay. Ari ang mga masunod nga mga nagkaladapan. Merry Christmas! Catalino Iborde alias Bibot, 43 anyos ang edad, may asawa. Rocky Barbon alias Nunoy, 48 anyos ang edad, may asawa. Riden Valeriano Idimiar alias King, 92 anyos, soltero. Ikapat, Romulo Piñafil Imutante alias Muloy, 33 anyos ang edad, may asawa. Ini sila ang nagapatigayon sa hampang nga Pusoy Parutay. Ang ilang hampang, sino pa sa report nga tinabatod sa kapulisan ng informasyon, mayroon na kapatigayon dira sa Pierre Miguel nga pag-sugal, inampang kapag abot sa kapulisan, i-verify the report, nagakpan court on the act, ini nga mga persona nga gimensionar, tag ang ilahampang Pusoy Parutay. Sunod sa blotter entry at clear violation under sa provision sa Presidential Decree number 1602. Ang pag-recover man sa mga ebidensya, isa ka set sang playing card, tag ang bet money nga 380 pesos ngayon karon sa custody sa ang kapulisan agad nga ipatigayin man nga ma-file ang kaso John Erica. Sa sunod sa kanisa mo ni ang nagkapuan nga bangkay kapon mga alas 3 immediate sa may ining port diri sa may Villa Beach say goodbye-bye di wala man sa foul play. Ang kamatayon sila ni Andro Torcolas, 45 anyos sa edad. Sa report na may nakakita sa Amerika pa mo, nga tini siya nagpanao sa sining kadamo na nabla bato-bato wala silid na sa port ngayon. Kaya ang yan na masabi ka kanto na sinagod nga magpaligo. So, nadlog ini siya sa bato, kag nalampos ang iya sining isa man sa bato. So, natabo sining may pilas siya sunir sa agtang. Pero ato si utuga sa pagigo sa bato, sang ini siya ang masapwan kasi nakita sa nagapamunit sa may puerto. Pero sa ulihi ginusisa na wala na mula siya makita. So nakalabay man ni nagapamunit, nakita niya na ini ang ara sa lawa sa tubig, ang yan sininga ulo, ara sa may bato. So dito kag kumbisido man ang pamilya nga wala siyang foul play, kag sinupas sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansfito nga wala gid man sang foul play sa Amerika ang ini nga ginpatigayon o kung ila sinigang ipatigayon sang investigasyon. Ang nadakpan na tatlo talan ka mga persona nga drug bypass operation, kaya ang report nga si mga sang Dibinigrasya Drug Syndicate.
Pero sila pa sa kay Police Major Police Lieutenant Colonel Robert Mansito nga ila ini nga verified nag-alak tagil ini sila kasi ang iba na release ka dis nagbalik ka. So muna nga pangdakop ini sila. By Monday, ma-file ang kaso ba to sa kay Mary Grace Montañez, 41 anyos sa Munisya ang ginasulo pa kay Colonel Mansito, Police Lieutenant Colonel Robert Mansito, amo ni siya ang nag-kolekta, kolektor abi, kaya mo ni siya nag-dalagid siyang drugs, suno sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito. So sa Lunes, i-file ang kaso, batok siya mga kapdanan pag nga mo sanday Allen Romias, 32 anyos ng edad, kag Mark Lorsa, legal sa Panginaron, sa tanan ni sila ang residente sa Purok, Bulinaw Beach, sa Barangay Zone 6, siyudad sa Cadiz, Aksonerek. Mga tapin sa 10,000 pesos na bulubanta, ito na kung siya bo, sinisa ila, pero ginapatihan nga na-dispose na lang iban kay Ivan ang report sang nabato sa pulis nga may mga bulto-bulto sang siya bo. Pero wala ang tumakita sa Nerek ang hiningagin aligar nga mga bulto-bulto sang siya po. Nahaboy to, nahaboy? Way man mahaboy ang Nerek pero siguro late lang din ang okay. Na-dispose na. Ningagaw? Ningagaw kasi sunod pa gani kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito na sugod sang nagbalik na patapos nga daw nabungkag sila grupo pero gawilak na sila na nagadaho sa druga diri sa siyudad sa Cadiz. Tatlo ka mga balay ginang ilan na nga nagpamasal ginmakal nila kag isa diri amo ning gibaybas. So plano man pulis na rin mga kuwaan sang search warrant kay basikon ara bala ang sabok. So tungkol kay ara naman sila sulod babayaan na lang sa amon na lang ma-file mo dyan pa silang kaso at depende sila kung may ara pa sila revelation dire po sa gina-encourage sila sa police. Okay. Ituad kung ano pa ginang kung wala may ara pa. Okay, sa report sa police may ara nga mga bulto-bulto sang Shabu sila kadala. Okay. So parte mo na sa mga report, balita kag mga informasyon. Merry Christmas. Merry Christmas. Kami Gulang Prias na Merry Christmas. Kay Toto Jewel, kinaibasan ko, Merry Christmas. Sa kay Police Colonel Calixto Mabugat, sir, Merry Christmas. Ang mga tarpaulin din ko nakita ko sa Barangay Tigluwigan, baka ilagi ng lugar mo. Oo. Tarpaulin, Dr. Patrick Joseph Mabugat. Kita ko to. Ipay yung mga taga-Barangay Tigluwigan iti. May ara nga taga-Cadiz nga nag-excel lang. Congratulations kag Merry Christmas. Ayos. Ayos. So, mula sa nalika sa report, balita ka ba informasyon? Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gutim, report. Merry Christmas! Kamukulot! Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat, gid. Aksyon Roger Gutim. Report live gikan sa area sang Cadiz, covering sa Manapla, Escalante, kag Sagay City. Mayang gabi din kag may napamati sa kay Attorney Joseph Celes, no? Ang Napolcom Regional Director nato, no? Ga-monitor sa atong karong gabi, oh. Siguro sako kag turutawhay ko sa Attorney Joseph Celes. Attorney, musta ka da? Merry Christmas. Attorney Joseph Celes, Napolcom Regional Director. Kay kumari ko Jenny Fidislati da may gabigid. Kay paring kita ng sakay dala sa Tokyo, Japan. Oy, si Toto Ricky Vergara. Si Ricoy Vergara. Nagabidra sa mga APSI boys, ha. Nag-monitor gisato ng mga APSI boys, oh. Sila ni
Bimok, Lampreya, Dondon, kag Bebot, Lampreya. Wow, perti. Ano na nga pagtigis-tigis. Ang inom sa tiyan, hindi lang sa ulo butang, no? Francisco Munoz, dara sa Star Pier, mid of Pac Ocean. Baw nagapaurok-urok siya. Pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gid sakay Americo Magbanwa ang gabi gid dira sa NGC aras la karon sa NGC ko lang taw live sa aton si Pariente Primo Americo Magbanwa ga pamati gid siya. Bao si idol ko kagawad Peter Maymay Noble linya Mayo Formata Ludi. Ako na muna nakita mo, Ludi. May gabi na kay Kagawad Peter Maymay Noble and family, no? Kay Kapitan Bibing Noble da. Tanan-tanan nga mga barangay Kagawad, yung monitor gitsata na sa barangay Panokoy. Of course, sa kay retired SPO2 Rex Noble and family. Iglaw naman sa kay retired SPO2 Rex Noble ba and family. Ito to JR da, may gabi gid, no? Sa iya dira nga tiayon nga paurok-urok gid bamati, no? Of course, kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota City, always nila nagpamati sa aton, no? Ako Maldita, no? Gapamati man sa aton. Si Ako Maldita. Sabi nga rin sa Facebook, no? Si Ako, Ako Maldita. Gapaurok-urok man sa napamati, A report de aksyon na Roger Gutib ginadulong si Sakalawan sa Saturn Plus Coffee Mix sa ato nga pagpangapi dapat hindi lang basta-basta nga kafe. Dapat kafe nga may 7 times ang vitamin C sang sa orange, kape nga may 4 times calcium sang sa gatas, kape nga may 4 times vitamin A sang sa carrots, kag 3 times ang potassium sang sa saging. May 46 pa ka types sang antioxidant. Amo ini ang benepisyo nga imo makuha kung nagainom ka adlaw-adlaw Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Imo ini sa Ikotultur por highway ni guru no ang ang Barangay San Fernando Talisay ara da buwas ang mga grupo sang Eagles Club may ara da pamaskwa nga ihatag sa mga pigado nga mga residente sang Barangay San Fernando Talisay City, no? Sa mga taga Barangay Concepcion Talisay, mga ka-berks dira ni Toto Jing Britanya pa urok-urok kido. Toto Jing Britanya and family pa urok-urok kid sa Action Night Patrol program. Salamat kita. Again sa mga taga-barangay San Fernando Talisay, ara da buwas ang grupo puwersa sang Bacolod Eagles Club. Si Joanny Mel, monitor man sa aton si Joanny Mel, mayroon na nga pag paurok-urok, no? Sige. Lapit lang na di sa amon sa Barangay Concepcion ang San Fernando, idol. Okay. Lapitan na ang Barangay Concepcion at ang Barangay San Fernando. Ano, unhalan ni sang Concepcion o kung di na yung sang Concepcion? Toto Jing Britanya. Ang Barangay San Fernando. Una sa Barangay San Fernando, tapos Concepcion o kung una ang Concepcion na ang Barangay San Fernando. Para kami dabuasa, mga miyembro sang Eagles Club ni Kuya Eddie Lumugdang, ni Kuya Marcelo Magbanwa, amon presidente, no? Sang Bacolod Eagles Club, at sa mga aspirants na mangin soon to be Kuya man.
Ayos! Alin sa report ni Aksyon Roger Gutib sa Irwanta report ni Aksyon Stephen Presquito naka-standby sa area sa San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Stephen Presquito sa report. Step, may gabi, Presquito. Yes, Action Eric, isa ka drug by bus operation na ginapatigayon sa katapos sa San Carlos PNP nga sa diin tatlo ka mga suspetsado kag isa ka high value target ang natigayon nga nadakpan sa mga katapos sa San Carlos PNP kag isa ini ang dati na nga nadakpan. Gani ang natabo ini sa may Burgos Sibre Street, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental, mga pasado alas 3 ng hapon, sinilang hapon, no? Kag nakilala, ining mga suspetsado nga amo ini si Emma Connie Idones, 34 anyos ini, kag residente sang H. Rigor, Barangay 3, San Carlos City, Negros Occidental. Ang lalaki amo si Fritz Gerald Cantero E. Tumarong, 22 anyos ni, kag-residente sa Sumaquil, Barangay 3, San Carlos City, Negros Occidental. Ang ikatatlo, amo ini ang high value target ni si Jessamay Malanday E. Hirala. May living partner ini kagaraman sa legal pangidaron, kag-residente sa Barangay 1, San Carlos City, Negros Occidental. Dati na ini nga naka-avail sa pre-bargain sa husgado diri sa siyudad San Carlos. Nakuha sa posisyon aksyonerig sang tatlo ini ka mga suspetsado ang 17 ka mga long elongated plastic sachet nga mayuno dinhi nga ginadudahan nga shabu, isa ka medium size nga suspected shabu, kag isa ka tatlo ka mga small heat seal transparent plastic sachet nga mayuno dinhi nga ginadudahan nga shabu, 300 pesos nga by bust money, kag 400 pesos nga tag 100 peso bill nga bilang proceeds sa sini mga suspetsado. May mana estimated nga kabugaton sa mga illegal o ginadudahan nga shabu nga 3 ka gramos more or less ini arsenic. Kani ang mga suspetsado karon ara sa kustodiya sa San Carlos PNP siya pagpangatubang sa kaso RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nag-report rin dito sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Salamat gid Aksyon Stephen Presquito, live report dara sa may San Carlos City. May gabi dira kay Mr. and Mrs. Saldiriston and family. Sa kay Benhorda, gapaurok-urok gid si Toto Benhor. Si Maninoy Mai kag si Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota, gapaurok-urok gid. Tamya ko dira si Jose Vidal alias Gamay sa Barangay 39. Alin kay Sonia Bayra sa Purok Rosal, Barangay Takuling. Ang nagapanamyaw. Nagapaurok-urok man siya pamati o Action Night Patrol. Si Toto Ayano Jervin Infanti Bonda, nagapamati gis Toto Ayano. Toto Ayan Jervin Infanti Bonda and family, mayroon nila nga pagpaurok-urok. Muneng suki permis ang GNG Rasta Bar. Toto Ayan. Napaurok-urok sa kanya. Sige, alin sa report ni Aksyon Stephen, sa nawanta si Aksyon Parsival Binamor sa line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Field Report! Diyan si Aksyon Parsival Binamor, line number 2 sa report first. Good evening, please come in. Mayong gabi Aksyon Eric kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Night Patrol.
ang sa gihapon ang La Carlota City Police Station wala nagauntat sa nga pag lagas ukon sa pagtugis iya aksyon na Eric sang mga nagabayular ukon nagalubag sa kasuguan sang aton nga gobyerno aksyon Eric. So kagabi tigayon nga naka operation ang aton kapulisan sa nga bypass operation nga ginapamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe po diri ang Drug Enforcement Unit sa La Carlota Police Station kag nagdakop diri sa isa ka suspetsado kag nabaklan iya sa aton pursue buyer sang isa ka heat cell transparent suspected siya bo aksyon na Eric kag na-recover man sa iya posisyon kag control ang 5 tanan ka plastic sachet suspected siya bo kag ang ini nga suspect aksyon na Eric ginakaagi naman ini siya tukang sang aton kapulisan nga ginkilala sa kay Marlon Malaga aksyon na Eric kag pumuluyo sang Rizal Street Barangay 1 Poblasyon sa siyudad sang La Carlota aksyon Eric. So ini siya karon dakpan sang aton kapulisan kag nabawi man ang isa ka 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbaybas sa iya kag 2 ka cellphone nga amo ang ginagamit nga transaksyon ang 2 ka cellphone nga touchscreen nga ginagamit ini sa suspetsado sa iyang transaksyon aksyon Eric sa pagbaligya sa ginadilian nga droga. So ang suspetsado karon ara na gapawayway sa lock-up cell sang La Carlota Police Station kag nagaulat sang iyang pagpasaka sang kapulisan sang kaso batok sa iya. So pagkaaga kakaina man sa aga natigayon man nga nag-search warrant sa digto sa may barangay Hagimit aksyon na Eric. So nadakpan man kag na kuwaan sang isa man ka improvise nga pinggan ang isa ka suspetsado dito sa may barangay Hagimit sa may First Street barangay Hagimit nga ginkilala sa kay Jojo Silva Itulo Banyes 32 anyos kag inisya soltero. So nak-recover sang aton nga kapulisan sa iya posisyon kag control ang isa ka homemade pinggan pistol kag 8 ka round sang 38 nga ammunition kag isa ka empty shell nga kaagi na lupok aksyon Eric kag 3 ka round sang 9mm ammunition kag na-recover man sa iya posisyon kag control ang 2 ka plastic sachet nga suspected siya bo isa ka scooper kag improvise sa tutor aksyon Eric kag isa ka green nga lighter. So karon ini ang suspect nga gin serbihan sang warrant of arrest nga gin papanaog sang aton nga korte diri sa siyudad sang La Carlota nga gin issue ini ni Honorable Cyclemen Hison Fernandez sang RTC Branch 63 La Carlota City. So karon ini ang suspect ara karon nagapawayway man sa lock-up cell sang siyudad sang La Carlota kag ulat-ulat man sang kaso nga gipasaka sang aton kapulisan sang pagbayular sang Republic Act 10591 kag Republic Act 9165 kagina sang aga mga alas 9 sang aga pa Disyembre 12, 2020 ang among pag-serve sang search warrant sa kay Jojo Silva Tolibanyes sang First Street Barangay Hagimit La Carlota aksyon Eric. So amo ini ang natipo naton nga mga balita gikan diri sa aton area of responsibility. Mayong gabi lang sa Honorable Kapitan Chad Feria, Honorable Kagawad Jufred Sapanta, Honorable Don Gisrel Imbultorio kag Honorable ako'y siya sa siyudad sang La Carlota. Riktamente nga naga-live report gikan diri sa compound
sang police station sang La Carlota upod si Police Colonel Junel V. Guadalupe ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kila Aksyon Percival Villamor, live report tira sa syudad sang La Carlota, area sang Bago, 4th District. May gabi dira sa kay Toto Romulo Batang. Si Toto Romulo Batang, taga Coliseum. Okay. SP Village. Dira sa Negros Coliseum. Toto Romulo Batang. Si Helen Malalalum. Ang gabi dira kay Helen Malalalum. Kapaurok-urok yun, no? Magabalik ang news sa Liga para tutunan when we come back. Final report sa ato sa Liga Patrol 2 or Patrol 3 with Action Jan Diaz. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsay ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala kag
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Pabalik din sa tumablakat mga bidala kay Evelyn Nipomuceno. Happy birthday sa kay Saimil Sabio. Alin kay Rockney Malinaw. Sa country home, si Stephania Siging ang Alib and family. Gapaurok-urok kita. Balikan sa Patrol 3, balikan sa si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo.
Action Night Patrol Field Reports. Action John Diaz sa Balikan Report. Final report, John, please come back. Actually, Rick, anom na lang ka mga persona ang mga nagradakpan sa police station number 6 sa duha ka mga konsiparado nga lugar sa area mismo sa barangay Villamonte. Ini sila matapos sa dakpan na aktuhan sa mga kapulisan nga nagampang sa Caray Cruz o kung tumbo sa area sa Puro Caranta sa barangay Villamonte. Ining mga nagradakpan na mo sa Dondi Postrero, 39 anyos, Rafi Toledo, 39 ang edad man, Edwin Lopez, 46 anyos, nga lunsa residente sa Puro Kerbias 2, barangay Villamonte, Ciudad Mansang, Bacolod. Na-recover diri sa posisyon sa tatlo ka mga persona ang 3 peso coin ang maningin gabit abi nila no sa paghampang action reg sining tumbo kag ang kwarta nga 182 pesos sa naglain-lain nga mga denominasyon sila nga 3 peso man sa custodial facility sa station number 4 samtang amo man nga kaina sa hapon sa area sang Dalan Maso barangay Villamonte Ciudad San Bacolod 3 man ka mga persona ang mga nadakpan amo Sunday Rafael Yulo 34 ang edad sang Maso Marapara Street sa barangay Villamonte, Anthony Aligre, 38 ang edad sa Purok Santo Domingo, barangay Banago, kag Alfredo Balulot, 53 anyos, nga residente naman sa Purok Araw, barangay Vista Alegre, Ciudad San Bacolod. Sila man na aktuang nga nagampang sang tumbo, kag na-recover diri sa ila, ang 3 peso coins, nga gingamit bilang Q-money, kag kwarta nga 149 pesos, sa naklain-lain nga mga denominasyon, nga mo naman ang ginahamba kabig nga proceeds sabi ko ni ilang pusta sa paghampang sang tumbo action Erika. Karon sila man ang preso sa custodial facility sang station number 4. Samtang may gangta na naman sa isa kasunog na luntad. Actually, duwagin karon nga adlaw sang hapon dito sa area sang Pinecrest 2, Block 15, Lot 2, Camellia Homes, Barangay Mandalagan, Ciudad San Bacolod. Ang balay nga ginapanagyahan ni Mary Jane Herdevilla nga karon ginarentahan ni Hannah Blaza isa ka duha ka padalagang nga puluyan nasunog action Eric ang partial damage no kay mix kay isang concrete kag light materials na ang gitudo ginalinan ang northern portion sang balay particularmente na sa ikaduha nga panalagan sa ila mismo nga master's bedroom action Eric ginatudo diri ginalinan sang sunog amo ni ang improper o kun pagaboy ibala sang upos ng sigarilyo kundi nang guro ginapang itsa nila kay may mga light material sa balay ginadakop sang kalayo action na rek rason ko nga nagluntad ang sunog mga 15,000 pesos ang bilis ang kalitan nga gintuga sang sunog nga nagluntad sinig lamang nga hapon samtang sining gabi may sunog man sa area sa Purok Gaisano barangay Alihis Ciudad San Bacolod isa ini ka single story residential nga balay kag ini partially damaged action ereka sa pinaka-investigasyon sang Bureau of Fire Protection Bacolod nagsugod ang kalayo sa southwest portion sang balay specifically sa ila mismong atop no sang bedroom area may electrical wiring short circuit ang gidaliran sang kalayo kag nakabili din isang kalitan nga nagdangat sa 15,000 pesos aksyon na Erika wala naman sang pirason o kunabi napatay sa nagluntad nga sunog sini nga gabi ning puloy-an ang ginapanagiyahan ni Helen Alique nga residente man mismo sang amo nga lugar. Mga balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan si Positika Report. May kapidira kay Toto Andro Vanitis, ga monitor pa sa Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa limaron Action Night Patrol Program, Sabado night na presentation. Magkatako pili temporaryo balik ini sa Lunes. Maman nga oras sa maman nga waragwagan. Atong sa mga patrol unit reporters in action nga napalagad karong gabi sa kay Action na Roger Gutiv, Percival Binamor, Stephen Presquito, John Diaz. Nani karaw atong kapiloto sa Patrol 3 na Bara Patrol, New Center Action Dale Salazar. Technical partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa atong security guard. Security guard ng Banwa kag security guard Campaner. IT expert Sir El Ray Dutinios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Sila Sabago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay security guard Rene Cordoba.
Sa sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ngayon agad ang Kurman Action at Patrol Program. Lunes, Tubtub, Sabado. Ako naman sa Action Derek Magbanwa, nagkasaling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo sa inyong pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.